Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikil. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a
a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for everyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Malipayon nga adlaw sang Martes sa inyo mga kauturan ko kay Kristo. Dayawon kag pasalamatan nato ng Dios sa sining katapusan nga adlaw sa bulan sang Nobyembre. Pasalamatan naton ang Dios sa tanan nga grasya nga iya ginbubo sa aton sa bilog nga bulan sang Nobyembre. Ginasaulog man naton subong ang kapiyastahan ni San Andres, Apostol. Sa higad sang linaw sang Galilea, nakita asang Ginoo ang mag-utod nga si Pedro kag Andres. Iya sila ginsilingan, kari kamo kag mag-upod kamo sa akon, kay tudluan ko kamo sa pagpanahid sang mga tao sa Dios. Mga muyo kita. O Dios nga gamhanan, imo ginhimo si San Andres, Apostol, nga isa kabantog nga manugwali, kag manugdumala sang imo simbahan. Kabay nga tabangan niya kami permi, pagi sa iya mga pag-ampo, dira sa imo atubangan sa langit. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Hesukristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios, sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 4, versikulo 18, tubtob 22. Sa nagalakat si Jesus sa higad sang linaw sang Galilea, may nakita siya nga duwa ka mag-utod nga mangingisda. Ini sila amusanday Simon, nga ginatawag Pedro, kag si Andres, nga iya utod, nga nagaladlad sang ila sahid sa pagpangisda. Si Jesus nagsiling sa ila, upod kamo sa akon, kay tudluan ko kamo sa pagpanahid sang mga tawo sa Dios. Sa gilayon ginbayaan nila ang ila sahid, kag nagupod sa kay Jesus. Naglakat pagid si Jesus sa unhan, kag nakita niya ang duwa ka mag-utod nga si Santiago kag Juan.
mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ila sakayan, kaupod sang ila amay nga si Zebedeo nga nagapangpuna sang ila sahid. Gintawag sila ni Jesus, kag sa gilayon ginbayaan nila ang ila sakayan kag ang ila amay, kag nagupod sila kay Jesus. Mga utod, para sa aton giya sa pamalandong, pamatian naton si Father Ronald Quijano, Rector sang Sacred Heart Seminary, kag Direktor sang Pope John Paul II Institute for Studies of Marriage and Family. Mayong aga kag welcome sa aton programa, Father Ronald. Mayong adlaw sa imo si Sir Amelin, kag subuman sa atong mga pinalangga nga mga tagpalamati sa kahanginan. Ato subong na sa ulog ang kapistahan sa isa ka dungganon nga apostol ni Kristo nga mo si San Andres, utod ni San Pedro, ang pangulo sa mga apostoles. Kag nabatian naton sa aton nga ebanghelyo nga si Andres amo ang una nga nagpakilala sang iya nga utod nga si Pedro sa kay Kristo. Si Andres gintutunan ni San Juan Bautista kag nagbaton sang bunyag sang paghinulsol. Diri naton nakon makita nga si San Andres yarang iya pagpaubos. Pwede niya agawon inang pribilehiyo nga siya gid ang mangin pangulo sang tanang apostoles, pero hindi. Ang iya nga utod, iya manghod amoy ang nangin pangulo sa mga apostoles. So ini siya nga tao posible masyado ka unassuming, no, low profile, mapainubuson, alwan. Kay diri naman makita naton nga si San Andres, amo man ni siya ang nagsabat sa pamangkot ni Jesus. Anong himuon naton? Sini mga damo nga mga tao, linibo sila, gabi na, kapoy na sila, kagutom. May isaya ka apostol nga nagsabat, papulian sila Ginoo kay wala na ta pagkaon, kag wala man ta kwarta na ipakaon sila. No, grabe ka pragmatic, materialistic, o kon simplistic nga klase paminsaron. Pero si Jesus kay balos ang iyang himuon, pero si Andres all of a sudden, nagsiling, may bata diri nga may 5 ka tinapay kag 2 ka isda. Nagperform si Jesus ang milagro, kag nabusog ang tanan, linibo ka mga lalaki, wala pa to ma-include sa listahan ang mga babae kag mga bata, kag may sobra pa nga mga 12 ka mga basket na puno pa sang tinapay, kag ang 2 ka mga isda gin-multiply man para sa tanan. Nabusog ang tanan sa sina nga tion. Tigani si San Andres, masiling nako naman niya nga isa man ka tawo nga masyado gyapon ka sensitive to provide the ways and means. Kung sa mga parokya, daw amo ni siyang Nuestra Señora di patigayon, nga kung anong kulang, the ways and means i-provide gidayon. No, may mga tao muna sa parokya mo, way mo magisugo, wala mo maginapaabot, hala, pagkakita nila kung anong kulang, dugangan nila na sila namang kita paagi, agud nga masolve ang problema. Nanti kung kaisa sa mga finance committee na isang parokya, bala nila nga kulang ang kolekta ni Pader, no, para tagaan sang tanan nga budget ang bilog nga kinanglanon para sa evangelisasyon kag kinanglanon sa parokya, sila na nagadugang sang kolekta. Tiyan mo man sa mga fundraising, no, wala sila yan patigayan ng fundraising, kundi nga sila mismo nag-aamot para nga magnami pag ang fundraising, they become a model para sa tanan. Nati si San Andres, ang iyang kabuhi, amo inapermi. Ara lang sa kilid, sometimes behind the curtains, behind the scene, kung may program, pero ara siya nagpanilag kung ano pang mga kinangnanon para sa isa ka maayong programa sa evangelisasyon. May damo nga mga apocryphal gospels, mga 18 inaka-apocryphal gospels, kasubong sang ebanghelyo ni St. James, ni St. Peter, Bartolome, ebanghelyo ni St. Thomas, ebanghelyo ni St. Judas Iscariot, damo, Gospel of Mary Magdalene. Ang rason sina tungod kay they would like to rectify sang posible sang istorya sang ilang apostolic founder. Kaya kada apostol may mga communities nga ginpangpasad. Tingong isa mabasahan nila sa ebanghelyo ang ilang apostolic founder, amo gali ang nagluib sa kay Jesus, amo gali ang nagbiya sa kay Jesus, kag they showed disbelief, mistrust, no, of the plan of Jesus. Di daw masiling they were placed in bad light. In order to rectify, nag-ubra man sila sa mga
ibanghilyo na hanungod sa ilang apostolic founder. Tari makita mo kung isa daw mythical, daw sugid-sugid lang, kung isa daw imbento lang nila, but they are also useful to read na mo ng minds ng simbahan. Puti hindi sila included sa apocryphal. Ang mga apocryphal gospels hindi included sa aton ebanghelyo. Kung na 4 lang ang ginbutang dira sa New Testament, tungkol kay 4 lang ang posible canonically inspired by the Holy Spirit. Ina judgments ang early church kay kilala na man na sila tanan kag balaan sang simbahan kundi nang tuod nga mga sinulatan kag kun hindi tuod kag kundi nang inspired kag hindi man inspired no sang Holy Spirit. So mo na nga ini si San Andres wala gid sang apocryphal gospel about Saint Andrew kay nga never in the story nga ginpakahuy-an niya ni si Jesus. Never in the story nga ginbayaan niya si Jesus o nagluib sa kay Jesus. Of course, pagpalagyo sa mga apostoles, pagdakop kay Jesus nga igalansan sa krus, nalagyo man na siya, but tingob sila ya. But never gid sa mga dinalan sa kasulatan nga he placed Jesus in bad light. Tiyan mo ng kabuhi ni San Andres nga ang iautod nga si Pedro ginlansa sa krus baliskad sa bungyod sa Vatican. Siya ginmartir sa Gresya kag hindi man siya takos magsunod sa kay Kristo kung paano ginpatay gani ang iya nga cross X ina tiamoy na nga konpiyesta ni Saint Andrew ang Secretary of State sa Vatican nagakadto ina dito sa Patriarch of the Greek Orthodox Church Bartolomeo kag nagaugyon sa ilang pangamuyo sa ilang kapistahan. Konpiyesta ni Saints Peter and Paul ang Patriarch sang Greece, the Greek Orthodox Church, kakadto man na sa Vatican ka mag-join sa Santos nga Misa. Kaya mo ganina nga siling ni San Juan Pablo II ang Roman Catholic Church kag ang Greek Orthodox Church kasubong ini sang lungs, ang baga sang tawo, may duwa ka kabahin. Siya in order the church can breathe freely, dapat duwag ka lang sang iyang gamiton. Agud nga makaginhawa sa simaayo, may kabuhi. Kaya mo ng simbahan, there is that ecumenical relationship between the Roman Catholic Church, the Greek Orthodox Church, subong man the Anglican Church, another major Protestant churches, kasubong sa mga Lutherans, kay kinanang nga maginhawa sing maayong simbahan kaya muning lawas ni Kristo sa tiyon sang pandemic kinahanglan kita dapat nga maginhawa sing maayo sa matinlo nga hangin nga wala sa mga viruses of sin agud nga padayon kita nga makabalay sa matudong nga ginarian ni Kristo sa kalibutan kag labaw sa tanan matigay ng kaluwasan nga ginahandom niya kung kita nagayusa lang kay nagatinguha nga magpangamuyo sing tingog ka maghimo sang bulhaton sang kaluoy kag gugma para Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Hinares Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ini nga programa, kinadulot sa inyo sa mga madre sang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon, nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod, ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod,
para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy,
para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa manyananalo ng Daily Prizes. Ako si Idnal Magsaon, taga Sonpor, Itarizay City. Nakadaog sang 500 piso nga kag sa kabaldi nga premium nga worth 650 pesos. Masalamat kid ako sa Bombo Radio. Ang Bombo Radio nakabulig gid para sa akon maintenance nga bulong. Ang ako nag-gift pack sa magamit ko sa akon nga panimalay. Ginagawa lang ang kapigado nang gabulig-bulig ko sa tindahan. Kung kamo gusto niya magdaog, magpasakop man kamo para makaagom man kamo sang premyo. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Radio Bombo! Ang pagbinuligay sa tion sang pandemya tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, nga sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usar sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan
nga alangon pa. Pangabay nga hindi 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time. 20 or 31 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Martes kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 30 na kita. Sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Bet sa 30 na kita sa aton nga mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. It's November 30 and pula ang aton nga mga kalendaryo subong no November 30, Bonifacio Day. So, Bonifacio Day sa karon, that is why nga kalabanan do relax lang anay, no? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo kay it's a holiday, no? Sa mga kabombo naton, holiday diri sa aton. So, meaning and November 30 na kita sa aton nga Christmas countdown gani. It's na lang, no? 25 days to go na lang kag maga-celebrar na kita sang adlaw sang Pasko. So, sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, no? So, anong mga regapanguna nga mga balita nga ato niya nga diskusyonan sa subong iya nga aga sa sining palatuntunan naton sa Bombo Report sa First Edition. So, anong mga regapanguna nga mga balita lokal nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga, no? So, it's November 30 kag buwas nga adlaw sa mga kauturan naton. Grabe, December 1 na kita. And Christmas, na gid, no? Bulan sang Pasko na gid, no? Pagkabuwas, kadasig lang. Doon hunos na mga inadlaw naton. And nagpagwa gani sang Interagency Task Force sang sang alert level status ta naman. Sugod buwas nga adlaw, December 1 until December 15. And sa Region 6, almost, no, kita sa Bacolod, kag Negros Occidental, ang nagapabilin sa Alert Level 2. No? Bacolod City and Negros Occidental, yara nagapabilin sa Alert Level 2. Okay? Sige, kung ano mga restrictions na subong, tiya mo amugyapon, because ni sang Omicron variant na naman sa gihapon, no? And mass vaccination ikaduha nga adlaw subong, pero kahapon sa una nga adlaw sang mass vaccination sa bugos nga pungsod Pilipinas ng Bacolod, naglalapaw man sa kota, no? 29,000 ang mga nabakuna na 29,047 to be exact, no? Mga nabakunahan diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. So amo na kadamo, no, sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. And syempre sa amo man kadamo man nabakunahan sa probinsya sa Negros Occidental. So ang hambal gani ni Governor Eugenio Sebong Lacson man nga kampante ni siya nga ipaidalom gyapon sa Alert Level 2 ang Negros Occidental kay Alert Level 2
sang sa alert level 1 bangod nga masalog pag ang restrictions sa alert level 1. So that's why ang Negros Occidental ginpaidalom sa alert level 2. Sa dugang pa nato niya nga mga balita no nga ato niya nga diskusyonan sa subong yang aga sa ato niya nga mga kauturan no ang iba doon tama ni vehicular accident nga natabo sa may syudad sa Escalante no patay gid no ining driver iya mga kabilang sang iba doon tato na ang pinaka latest sini no sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo no patay gid niya matapos ang lalaki ni matapos nga maaksidentes nga sa syudad sang Escalante no so hibaloon naton. And of course sa aton nga mga kabombo may nagpata sa Ceres bus no dito sa may syudad sang Kabankalan. Wow, hambal ganin nila kung amo ni nga sitwasyon no ti maayo gid nga ti naka-survive man ang iloy kag ang bata. So, iba doon nato ng detalye sini karon sa report sang patrol ni Bombolyan Zil Minardo. Kag subong man ang hambal ni President Duterte, humbal niya, tiruhon ko na lang ning Omicron ni, tiruhon ko na lang ning Omicron na variant ni para madula na lang gid. Tiruhon lang yan sa presidente mo, no? Kung si Kibuloy pa, Pastor Kibuloy pa, mali hindi ka mo ni mag-untat sa akon sang sobra pa ni karon sa Omicron variant. Mo na yung mga pagpahayag niya no, perte no. Sige. Amo na lang ginambal nga pang pamahog kag pagpangabuso na gid sa vision niya nga ginatawag. And then, sa aton yung mga kabombo sa Metro Manila, magkapabilin sa gyapon sa Alert Level 2 from December 15 until December 15. No? Sumugod iya buwas nga adlaw, December 1. Kag sa mga kabombo naton dugang pa nga mga balita, ang 82 ka mga presidential aspirants gindeklarar nga nuisance ang finalists ang presidential VP candidates ipagwa pa sa December 15 sang COMELEC. Sige, kag subong man, kapon may pinaka-lowest nga COVID cases, no? Lowest, 665 so far. Kabay pa nga, ang pinanginapangamuyo, talaga hindi ta masudlan sang Omicron variant nga ini, no? Sa mga kabombo naton, si US President Joe Biden, no? Gani, nag-encourage sa mga pumuluyo niya nga ti dapat pa-booster shot gid no kay pila na subong ka mga kapungsuran ang nasudlan sa Omicron. So karon we will be having an interview sa kay Ma'am Nilda Mirasol Rivera speaking sang Omicron kay isa ini ang Australia man sa nasudlan meaning mayara sang positibo iya nga kaso sang Omicron. So ano ang pinaka-latest diri no nga panugyan sa ila sining nga gobyerno ano ning ginhimo sining mga nagpositibo dito sa Omicron no pila ni Slakbilog sa aton nga mga kabombo ina hibaloon naton diri sa aton nga palatuntunan kay as of kahapon siya no alas 2 sang hapon ang ining bagong variant nga Omicron detected sa pila ka mga pungsod actually 2, 4, 6 8, 10, 12, 13 countries na, no? 13 ka mga kapungsuran worldwide. So, una, sa Australia, again, we will be having an interview karon and then sa Belgium, sa Botswana, sa Britain, sa United Kingdom, sa Denmark, Germany, Hong Kong, Israel, Italy, sa the Netherlands, France, Canada, kag South Africa. So, that's why nga ginalibot naman ng mga kapungsuran kung manotis ninyo sa pila ka mga public affairs program naton diri sa Bombo Radio Bacolod, no? Ginahibalo naton kay syempre gusto man naton ma-aware diri sa Pilipinas, no? And ma-preparahan gid naton nga hindi makasulod diri sa aton sa may pungsod Pilipinas. Amo ginang pinaka-importante kung tutarawon mo so sa pagkanubo lang gid sang kaso sa aton subong. This 665 the lowest so far since July, no? Ining kaso no sa aton iya nga mga kauturan sa aton iya nga mga kabombo
So, meaning to say, nagkulo-kalma gidya ang COVID-19 cases sa aton dire. So, hopefully, ginapangamuyuan ta nga magwardyahan ta ginadriya sa aton, hindi makasulod. That is why, diba, gina-entertainer sang gobyerno naton nga dapat ma-travel ban gid kita. Kaya muning mga kapungsuran ho, nasudla naman ni sila sang sang Omicron tungod ya sa mga nag-travel pasulod sa ila. No? So, sa aton nga mga kabombo, hopefully, hindi lang gidya sulod sa aton diri, no? Okay, sige, sa aton iya nga mga kauturan, sa aton iya nga mga kabombo. By the way, congratulations gid ha, kagabi do damo gid ang nagtulo ang luha or nalipay, no, na because nga sa mga nakapasar sa licensure examination for teachers. Congratulations, no? Kamo naman ang mga bag-o nga mga henerasyon sa mga manunudlo, no? Sang or rather sa aton diri sa pungsod Pilipinas, no? So again, congratulations sa mga passers and of course sa mga wala, unfortunately, wala nakapasar sa mga kauturan naton. Next time naman, may next time pagid na iya. So, ang PRC nag-announce nga 4,883 ka mga elementary teachers out of 8,726 ang examinees ang mga nakapasar. So, meaning sa elementary, 55.96%. And then sa secondary, 57.76% ang mga nakapasar. So, out of 17,863 ka mga examinees, 10,318 ang mga nakapasar. So again, congratulations, no? So, and aside from this, sa mga kauturan naton, syempre, ang mga nabilong pagid sa top 10, grabe pagid nga bonus. So, again, congratulations sa aton iyang mga examinees, sa mga nakapasar sa licensure examination for teachers. And sambal talaga ni so to those nga unfortunately wala abi na tigayon, next time naman kay there's always a next time ginambalgan nila. So maybe mas tingwaan, pwede importante gid nga mas tutukan, no? Sa sunod basi makakapasar man. Okay? Sige. So once again, congratulations. Okay? Sa piyak nga linya, chikeron naton, no? Una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombolya ni Zil Minardo. Kamusta na yung sitwasyon naton sa aton nga palibot sa siyudad sa Bacolod subong nga aga. Martes nga adlaw November 30, it's a holiday! Bonifacio Day. So sa mga may opisina, relax anay subong kay way opisina, no? Pero sa mga kauturan naton yung mga remedyo general, syempre padayon lang, no? Way na iya hulo holiday mo kay kinanglanta magremedyo, no? Tagsa kaadlaw. Okay, sige. Sa piyak nga linya, Bombo Zil, maayong aga. Yes, sa Bomboan, maayong aga, especially sa ating mga taga-Palamati. Live kita diri sa buong Bomboan sa South Ceres Terminal. So makita naton diri Bomboan no, may mga pila na pasahero diri nga ang ari diri subong no nga nagabantay o na nagasakay na sa Ceres sa Bomboan. So i-compare ta lang sa everyday no nga nagabantay diri kag nakasakay nga pasahero sa subong medyo madamo-damo na sa sining aga kay Bomboan no, nabalaan naman naton nga holiday subong Bonifacio Day. So ang iban sini nagapalauli sa ilang nga mga hometown hagida Bomboan kung diin sila nagatiner. So ang iban din nga Ceres sa Bomboan manuguwa na ni sa subong nga aga no, galapit na alas 5. So amo ini ang manuguwa na so ang sa Sipalay Kabankalan do first trip ini siguro nila Bomboan kasubong man ang sa diri sa Maya Dumaguete no. So ang kalabanan din nga nagasakay diri sa going to south o kuna pa Kabankalan sini Bomboan no, ang sa may Sipalay sa pipila pa lang ni ang kauturan naton nga nagasilina kay Bomboan. So dogatugma gid ang subong nga akon nga outfit diri Bomboan sa may Ceres Terminal. So yellow and black ng color nila eh. Amo gani Bomboan. So sa pag-checkar naton diri Bomboan so ka
tindo diri sa may Ceres Terminal kag kahawat lang so may pipila pa lang diri ka unit ini ang nagabiyahe bomboan so do hindi pagid guro tanan-tanan nga unit diri sa may Ceres ang nagabiyahe gid kido kung tan-aw naton ang aari pa lang di subong ako nang manuglakat isa pipila pa lang gid no ang nagaandar sini nga mga Ceres kag ang mga driver kauturan natin nga driver kag mga konduktor ini nila bomboan so mayo man no kay na pahanugutan kita nga makasulod diri bomboan para ma-checkar man naton ang kadamuon subong sa mga pasahero nga nagasakay no? Especially subong nga holiday bomboan kaga pag-checkar man naton sa may syudad sang Bacolod bomboan sa subong nga adlaw no matawhay ang dalanon kaga ang panahon naton is medyo sa sagwa diri bomboan no medyo matugnaw ang huyop sinisang hangin na bomboan kag kaluyan man nga wala nagatulot-alithi o ko agarom sini no na may ara nga pipila ka mga bituon kita nga makita subong sa kalangitan na bomboan kag ang dalan is hindi mabasa no ako na mala subong ang dalan wala man kagabi isang nag-ulan kagabi gani bomboan dito sa may New Government Center sang pag lights on sini no so madamo gito sa mga kauturan naton ang lantaw man ako nagsaksi sa nga pag lights on sini sa nga nahuluhidlaw man sa magwa nga magtanaw sa mga lights on di ba may mga lugar gani kita diri nga ginakantuan gid no nationwide no kay tungod sa kanami sa mga lights no so sa mga kauturan ta ginahidlaw sa sinayang tion bala amo na nga mga hugada nga mga lights on ti amo na gani nga bal naton Bombozil kabay pa nga sige-sige lang ni amo gid gani bomboan so kagabi no kadamo lang sa mga kauturan naton sa crowd control man ako nagabulig dito bomboan may mga kapulisan dito ka mga City Legal Enforcement Unit nga tan-aw gud kay nagacheckar kung ang mga kauturan naton bala bomboan nagapatuman gyapon ko nagasunod sa gyapon sa ginapatuman nga minimum health protocol kay ti kadamo-damo gid gabi bomboan ano-ano lang man isang Damaskara Festival diri sa may Bacolod City no kalabanan pa bomboan mga lamharon kag ini mga kabataan bala nga nagaedad 3 years old and above no nagakalingaw sila kay ti madamo sa nga baligya sa palibot dira sa New Government Center kag kadamo lang gid bomboan sa nga katahuan dito kagabi ng mga kauturan naton nga nagsaksi gid ini sang pag lights on dito sa may syudad o sa Bacolod o na sa New Government Center bomboan o kung sa diin may white screen man dito nga ginbutang kag sang pag lights on sini bomboan may nakabutang 26 to go before Christmas bomboan. Oh grabe susubong niya Bombozil 25 days to go na lang. Yes. Buwas December 1 bomboan no? So katapusan subong nga adlaw sa bulan nga November. So November 30 kita subong nga sa ulo kita sa Bonifacio Day. So may pipila man kita karon ka chikeron bomboan nga mga especially mga eskwelahan diri sa syudad sa Bacolod nga magapatigayon man sang biskan gamay lang nga programa bomboan kay sa subong hindi pa manggin hiwat gid sa mga aktibidad nga tigdamo o kon natagdamo ini ang nagakadto sa mga eskwelahan o kon sa diin man di nga mga gatherings bomboan so ibitar inaanay nga matabo so may ara lang bomboan na may mga flag raising ceremony kag may mga gamay nga programa ini sa sa ulog o kon sa pagselebrar subong sang Bonifacio Day bomboan. Yes, ti subong kay holiday kita it's November 30. Medyo damo-damo ni mga kauturan tangati pauli anay sa tagsaiya ka mga hometown no Bombozil? Yes, correct gid bomboan so madamo na subong ang kauturan naton diri nga nagasinakay kag pesimente no dito sa may south nga nabahin na bomboan ang ila sini nga padulong kay ari kita diri sa South Ceres Terminal no kalabanan gid bomboan ang sakay sa may Kabankalan sini ang diretsyo no kay ti sa subong hingalit man bomboan no nga makapuli sila kay holiday pa no pagkabuwas naman na sang kagahon kung karon sapon hingagaw naman na balik ang may mga obra bomboan diri sa may especially ang sa may mga government employee no kay ti ang sa mga private may ara kang kisa holiday double pay lang ni bomboan sa daka namin ani so nga may double pay kay ti holiday sa subong adlaw bomboan. Man. Pero speaking sang Kabankalan, ano natabo? May nagbata nga iloy sa Ceres Basa, pero hindi ni siya first time, pero syempre rare man hindi magidya permi kakatabo may mabata sa Ceres Bas mo nga maabtan yang iloy nga magbata sa bus. Amo gid bomboan so dako gini ang kalipay man dira sa mga
sakay sinisang Ceres Bambuan no nahalin ini ang nagbata bala Bambuan no nga si Ma'am specifically ini ang iyang pangalan na Bambuan si Ma'am Ludilin Gamos ang Hilada ini siya Bambuan halin ini siya sa Kabangalan. So suno ini siya ang hambal sa isang obigay ni Bambuan nga 3 cm na ni siya. Pero kay naanad na siya bala Bambuan nga sang nagdigad niya nga pagkabata biskan 3 cm na siya galagaw-lagaw pa ni siya Bambuan naglakat-lakat pa daw ka okay lang. So sang nagpakabankalan ini siya Bambuan no sang ara na sila sa barangay Tapi sakop ini siya sang barangay man o kana sa syudad sang Kabankalan Bambuan kay ti taga-bantayan gid ini si Mama Lodilin Bambuan. So ara na siya sa barangay Tapi sang nakabatsyag sang daw nagkutoy iya siya kag nagsakit iya poson. No so sang pagkabatsyag niya to Bambuan no amo laman to nga pagkadugay-dugay na nga lapit na lang man sila sa bantayan which is ang iya gini nga hometown na nagulpi lang ni sa bata Bambuan. So may kapila ko na magpundo-pundo ni ang Ceres kay gasakit na ang iya nga siya no dugamba lagi siguro na batyagan niya nagin nga mabata. Sakit-sakit na gid na iya mo kung magwa na gid sa kalibutan ang sa mga Iloy no maka-relate sini. Kung magambal ka bi Bombozil nga 3 cm ka na 10 cm amo nang fully dilated, amo nang magwa ng bata. Tikon may opening ka na mag 3 cm. So insakto na siya kay kalabanan iban 3 cm dugay pa malabutan pag 24 oras depende. So ang iya ni siguro because dasig mag-us-us ang bata at ay abiya pwede pa siya makalagaw-lagaw no. Grabe man. So meaning halin siya sa bantayan, lagaw siya sa Kabankalan. Anong ano niya sa Kabankalan? Yes, so may ginakatuan ng ini siya. O posibilidad man na Bambuan nga nagalakat ini siya sa iyang ubigay ni, no? Kay ti ang iya di nga panaysayon nga suno sa iya ubigay ni sa Kabankalan siya nga naglakat is 3 cm pa siya, no? So gina-exercise sa panigani kuno ginalakat-lakat sang ara na siya lapit na lang gid sila sa iyang hometown na Bambuan dito nang nagbunag ini siya sa lalaki, no? Nga bata nga ang pangalan si Prince Del Angelada ini ang name sa baby boy Bambuan. So dako man ini ang kalipay diri sa mga kauturan naton nga sakay sang Ceres. So may nag-assist ini kung makita man naton sa litrato Bambuan ang nag-assist ini nga upod niya man kay si ma'am isa man ka barangay health worker dira sa may barangay Bantayan na Bambuan. So maayo gid Bambuan no kay ti ini ang bata kag ang sitwasyon sang Iloy maayo gid ini ang ilang sitwasyon wala sang may natabo nga malain ang pagbunag sini is grabe Bambuan ang pag-deliver sina is normal lang gid no hindi man ni cesarean wala man kagi cesarean si ma'am. So amo ni Bambuan do ka malaka o kun kadako lang gid Bambuan no sang kalipay dira sa mga tao kay safe nga nagbunag ini ang Iloy sang bata Bambuan. Amo gani man. So at least safe siya. So no matabo sini siguro lifetime ni isang bata, libre ni sa Ceres? Yes, sa Bambuan, amo pa na ang aton nga chikaron kay base may ara iban Bambuan no pareho sa mga ano bala, mga sa airlines Bambuan. Airlines, libre ka kay ti buenas na anong Bombozil mo mabunag dira bala ang kung sa airlines ka or sa kung sa barko ka. So ang lifetime sina ti libre libre sakay sa kun ano da pareho ni kung sa Ceres bus libre sakay Ceres bus Yes, kag may ara pa kay sa Bambuan nga ginahimo ini sila scholar sa company, no? Especially sa mga airlines sa Bambuan, pagka-college na nila, may mga scholarships sila. That's why kung kakisa, kung manugbata na ini ang mga Iloy, bala nga pasahero, na wala na gina-allowed ini Bambuan nga magasakay pa sa eroplano, no? Do may mga limit, ini kung pila lang kabulan dapat ang makasakay sa eroplano. Pero so far, sa nagliligad Bambuan, may-ari man ni gani nga nagbata man sa isa ka airlines, no? So sa sini kay ma'am, do ka ano lang Bambuan no, do ka inspiring kag daw ka nami lang pamatian nga wala sang may matabo nga malain nga biskan dira siya sa sulod sa nga Ceres nagbunag Bambuan. Sa Bambuan, pamatian na lang naton ini ang pahayag ni Ma'am Lodilin Gamos Angelada. Nila nga hapon alas 3 sa hapon. Oo. Lapit na kami sa diri sa may Bantayan. Oo, atin ka muna na yung halin nga lugar.
Naghalin ko sa Kabanjalan, kaya nagpa-check up ko. Nagpa-check up ko sa ako, no, bigay ni kay Doktora Bascon. Tapos, kaya naghambal siya nga inang, inang 3cm ko, no? Oo. Kaya halin sa muna, yung magbata ko, ya. Dugay, manggit ko magbata, nang tagpila pa wala, isa pa kaadlaw, maski 1cm, 3cm, dugay pa ko mamata, ya. Sige, salig ko makuli, way manggasakit akong tiyan. Gason? Di nagsakay ko sa series. Pag abot ko sa may tapi, nagkukulpi lang na pertika ko akong tiyan. Barangay Tapi na siya? Oo, barangay Tapi, ma'am. Oo. So, pag mapuli ka na siyang nagbata ka? Oo, pero lapit na ko din nagbata. Sa 3, nagit ko sa bantayan, nagbata. Pero sa series, nagyapon, lapit na ko din sa kaginda na ko nila sa sa laying in. Bata mo, or pagka-bansag mo bata ka na, sino nag-assist mo, ma'am? Aha, may nakaupod ko sa series nga bali ugangan ng akong magulang. Kay actually upod ko tani akong manghod nga nag-eskwela sa Southland kay may upod kami halin kay nasa amon balay mo. Pang-aga pa tapos nang galing kay ato pa siya sa library tinakapa ko nga mauna lang ko puli. Okay. Wala kami kaupdanay. Amo to nga inang pag ko sa series na gutok kaning series nagipagpuko lang ko to sang lalaki to. Oo, nagpungko ko dito kay kita yaman nga nang ko mo nga busong amo to ni papungko ya ko. Gusto kaayo, perti ka init. Tapos ang daw, ay pa man sakit-sakit lang akong siya. Pero sakit akong puso, naman daw. Oo. Pero gulpi lang man to nga dito. Naku sa tabi, kuro sa, kuro sang dalan, sa ugo, kuro sang siris. Okay. Nga, ang dalan dalaw ay? Medyo. O, tapos ng pagbata mo, kamusta man, ma'am? Okay lang man, mayo lang man gani kaluyan kay okay lang man gani akong pamata kay naniga lang man dayon. Pero normal ka kijalin sa una magbata, hindi ka CS. Oo, normal gid. Ay, kapila mo na siya nga baby, ma'am? Ika-4. Wow. Kay ka-4 na. Tagal na ba ng bata? Ano to nga tabo kay, siyempre, ang biyahe, mapundo na, no? Oo, kay kapila nagpundo-pundo sila kuno nga as pinaghambalan ko nga hindi lang kay gusto ko marikta lang gid ko dito. Yan kay dirigit ko ba nga magbata mo, dirigit ko naka record na nga magbata ko. Kaya mo to nga nang siling nila na rekta-rektan lang ang iba ni pasayro ganiyan. Na manaog sa may mga tambag daw nang manaog sa tani nga hindi lang kamo anay manaog ibalik lang kamo sa series direkta na nang ako kon pasyente sa laying amo to girektanan ko di. Girekta ka sa laying pero kapatapos ka na bata. Nagwa ng bata. Wow. Kaya number ka kung doktor ka driver sa imo. Ko ka bali kay lot na ko di. Okay. Tika mo sa subang baby? Okay, kidness. Lalaki? Lalaki, oo. Okay man sa wala man siya siling hina ya? 4 man. Oo, pag-check nga yun. Kaya, tita wala di akong ban. Kay ato sa obra. Ato sa obra. Din sa lang obra, how? Sa Iloilo, ma'am. Sa Iloilo. Tiyan ako kamusta man nga. Bala naman ba? Kasi mo ka ng bata ka series ko, no? Wala lang, syempre nalipay siya. Kasi, kasi marino lang kung doktor ka gada. Ambal nila ko no, Maninoy. Katudlan na sila kay Mama Ninoy. Ay ba? Kay na pangalan ko, Cranesville, ang hilada, Bas. Wala lang man ang ako, mambal lang napasalamat lang ko nga, inang okay lang, maski ito ko nagbata. Daw happy man ang kanan barahaw. Oo, wow. Kadamo, daw nalipay, tanan nga tao nga may nagbata. Oo. Gani, kaloyan. Mayo man ang gano'n sa bata. Okay, mama, thank you kinamit. Bombozil? Yes, Bombo. Grabe, no? Amo na, balakit ik-4 niya na mo, no? So, meaning, lain-lain manabi ang ni status, no? Nga like, sa una mo, budlayan ka, at inidugodalhay na lang ning bata nga ni. So, ang pasalamatan, tungod safe, yes. Kag alert man ang ara mismo sa, ni pagtawag, seres, nga makabulig sila, Bombozil? Amo gani, Bombo, So,
kalipay lang ginino kung dako ang kalipay sini sa mga kaupdanan dira ni ma'am sa sulod sa nga series kung sa diin nagbunag siya mismo Bomboan. Aha, okay, sige. Anyway, at least okay kag safe no ining baby kag ang Iloy no, sige. Anyway, kamusta sa Ceres Terminal Bombozil ng ano dira na okay pa damo gyapon na nagailinabot nga mga nga mga pasahero? Yes, sa Bomboan. So, madamo ang mga kauturan natin gyapon nga nagaalabot diri no, nga nagasakay sa Maya Ceres ang Sipalay gani nga ruta Bomboano ang Ceres ni kagina nga blue diri sa may likod ko halina Bomboan ako na manuguwa na ini no. So, posible nga first trip gid ini sa nga Ceres nga Sipalay nga manuguwa sa may mga karga naman nga pipila ka mga pasahero Bomboan sa subong amat-amat yapon ako nagapadayon no ang pag-abot diri sa mga pasahero nga magasakay ako na papuli sa ilang mga puluyan Bomboan. Okay, sige. Salamat gid Bombozil. Yes, sa Bomboan para sa pagpangalagad sa Bumbo Reports First Edition, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Lianizil Minardo sa unang hugnat sa balitang indalon sa aton sa bungyang aga. Diri sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo report sa first edition. Sige. Bombo Harold, mapos kita for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, maging kaupon na naton ang aton nga Bombo correspondent direkta sa Australia. Sa aton malang nga pagpanambalik. Standby. Number 1 Basta Radio Bombo. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas sa pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Okay, sige. Balik na sa aton nga palatuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa aton nga mga kabombo. Diskusyon na naton ha sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo ang ining Omicron variant. Grabe, no? Sa pagkadamo na sa mga kapung hindi man may mga kapungsuran na siya nga mga nasudlan. So hopefully hindi lang niya sa aton riya sa Pilipinas, no? That is why nga di dapat, although kung hugot man sa aton nga gobyerno, why isang problema, especially yung mga masulod diri kay kabudlay, no? Nga subong niya kanubo na sa aton nga kaso sang COVID-19 diri sa Pilipinas. Imagine, isang tinalikdan niya adlaw sa record, 665, no? So the lowest so far, halin sang February, asang July. So meaning, gaamat-amat na gid man niya nubo. Maski sa aton sa Western Visayas, ang tinilagdan niya daw, duhan lang kaso naton sa Bacolod. So the lowest so far, no? Because nga sa pagkadamo ng mga, madamo na sa mga kauturan naton nga mga nagapabakuna. So hambal na gani naton sa pinaka-latest kahapon nga adlaw as of November 29, 2021 as of 2 p.m. ang mga nasudlan nga mga kapungsuran nga mayara nga detected sang bag-o ni nga COVID variant nga Omicron. Nati ginahambal nga makahalangawa, no? Budlay katama, although ginambal mas pagid, mas bangis sa Tagalog pa, mas mabagsik pag niya kumparar sa Delta variant, no? Tiyan mo niya mga kapungsuran ho, may mga recorded cases na. Like ang Australia, Belgium, Botswana, Britain, Denmark, Germany, Hong Kong, Israel, Italy, the Netherlands, France, Canada, kag South Africa. Isa sa mga pungsod nga mayara sang detected nga COVID variant ang Omicron. Sa pihak nga linya, we will be having this morning isa sa mga bombo correspondents naton, direkta iya mga kabinan sa may Australia sa subong iya nga aga. Ma'am Nilda Mirasol Rivera. Ma'am, maayong aga. Upod mo diri si Bomboan sa Bombo Radio Bacolod. Mayang aga sa tanan, mayang aga sa taga Bacolod. Yes, ma'am. Ma'am, salamat nga nangin kaupod ka namon subong iyang aga para nga mahibaluan man namon kung ano ang sitwasyon, kamusta kamo dira sa Australia matapos nga mayara sang detected nga Omicron variant dira sa inyo, ma'am. Maayo man kami dire, and then we always follow protocols and the mandate of the government under sa state jurisdictions ng Australia. Sa Western Australia kami. So kung ano ang mandate, we follow the law. Ma'am, ang sangsan-o based sa sa report dira sa inyo, sangsan-o ma'am nagsulod gid ang ini nga variant nga dira sa Australia? Nagre-refer lang sa news diri sa Australia based ang latest 9 news. So far amo nang gina-referan ko dira ako gabasa sa mga updates. Okay. So sa san-o ma'am ang pagsulod sang sining Omicron variant? I don't have any idea. Okay. As long as ang gina-refer ako permi sa news update. Okay. So, example sa SBS, sa ABC News, dira ako gabasa. Okay. Ano ma'am, pila ni ang ka mga tawo abing nakasulod dira nga base sa latest update sa inyo dira, ma'am?
in sa idea ko sa news update, I think dalawa. Duha. Okay. Pero mas ideal gid nga mag-refer ka mo sa latest news updates. Oo. So duha so far, ma'am. Sa gabasa ko sa ang gina-refer ko permi ang World Health Organization, yung latest advisory. Yes. Dira ako gabasa. Okay. So duha, amo ni siyang pinaka-latest so far dira sa inyong nga report, and diin sila nga lugar gani ma'am nakasulod gid dira sa inyo sa Australia? In my latest sa reading ko sa news, sa New South Wales. New South Wales. Ano na siya kalayo sa inmo gid dya mga lugar? I am from Western Australia, so far 6 hours by flight. Okay. So since nga may ara na detected sa inyo, ma'am, anong pinaka-latest nga advisories ang inyong government? So far, nagbasa ako sa news, ang restrictions dire very, very tough. On Saturday, may announcement nga effective immediately, anyone who is not a citizen or permanent resident of Australia or immediate family, including parents of citizens who have been in African countries, where the Omicron variant has been detected and spread within the past 48 days, will not be able to enter Australia. Okay. The other one is the second one is the Australian citizens and permanent residents, immediate family members, including parents arriving from this country, will need to go immediate supervised quarantine for 14 days subject to jurisdictional arrangements. Okay. So kinahanglan gid amo na pinaka latest. Okay. So kinahanglan gid nga mag-quarantine ka. Sang una, ma'am, kumparatang sitwasyon sang wala pa ni ang na-detect ang Omicron dira. As in halog ligwa na gidya, anytime foreigner ka man or citizen ka, makasulod ka lang niya sa Australia, ma'am? No, it's very tough ang restrictions dire. Okay. Like ano, ma'am, ang protocol magsulod? Based sa mga nabasa ko, you have to quarantine. So depende gid sa sa state jurisdictional arrangements. Oo. So maybe maybe when you are planning to return to Australia, you need to research more kung anong preparations mo before you fly to Australia. Okay. So meaning ining duha nga na-detect nga ni nga positibo sila sang Omicron, na-isolate ba niya gilayon because ang pagsulod dira sa inyo ya kinanglan mo gid gyapon i-quarantine ka? Yes. So, kasi since ang restriction there very tough, gina-check gid agad-agad ang ang transmissions and yung kung infectious ang isang katao. So, based sa traveler. Okay. Okay. So ma'am, kamo nga mga yara subong sa Australia, I mean, kung anong advice ng government kung magwa ka mo, gina-impose na ang face mask or wala man, or anong sitwasyon niyo subong? Based sa Perth, Western Australia, we are mandated to be fully vaccinated. Okay. Hindi kami maka-return sa work kung hindi kami vaccinated. So, and then, of course, nagpa-follow kami ng protocol. Example, social distancing 1.5, and then ang pinaka urgent or gina-maintain gid namin ang protocol. Example, magkadto kami sa store. May mobile phone kami or safe app, we maintain those, and then kailangan naman mag record or scan our phone, or kung wala kang dalang phone, you have to register your record sa ginakadtuan mo. Speaking of vaccination, so meaning no vaccination, no work policy kamo dira, ma'am?
Oo. Okay. Pero may mga ara sa gyapon ma'am nga wala ka pa bakuna despite of this? That's the issue. Okay. Na-tackle ng authorities. And then ako may dala-dala ko pero may nga extra face mask sa bag ko. Kasi suddenly or anytime unpredictable, halimbawa mag-lockdown or anything, may ano ka na, may mask ka na dala-dala. Or face shield or anything. Okay. Ma'am, ang nabakunahan dira sa inyo, ano na siya ma'am kadamo? Nalapot nyo ng herd immunity? Based sa news na basa ko, I think 80%. Herd immunity na kamo ma'am, no? So, ang mga, naga-face-to-face classes na? Yes. May face-to-face classes dire sa Western Australia. Okay. Sa saan siya nagsugod balik, ma'am, ang face-to-face classes nyo? Since October, meron kami dire face-to-face. Okay. So, anong ginagamit nga vaccine, by the way, dira sa inyo, ma'am? Based sa recommendations sa TAGI, ang gina-impose dire, was this the Pfizer and the other one? Moderna? The other one is from AstraZeneca? Yes, AstraZeneca. Okay. So, ang mga kabataan, ma'am, ginabakunahan naman? No. Okay. I think below 12 walang bakuna. Oo, so it's still 12 to 17 years old. The same sa aton sa Pilipinas. Okay. So ikaw ya ma'am, ano ka na dira ma'am? Ano ka nakalawig dira sa Australia? 13 years na ako dito sa Australia. 13. Oo. Mas madugay-dugay na ma'am, no? So, residente na ma'am? Residente na ako dito sa Australia. Wow. So, ano ni gani? Kung ikumparar mo sa una, do ka first time gani, syempre nakibot kita tanan nga mo ni, no? Nagka-pandemic. So, may plano ka tanan mapauli sa Pilipinas? Oo, may plano ko kami dani magpuli sa Pilipinas. So, because of this, no, na pornada. But then, anyway, ma'am, ano ang imo mahambal, especially sa mga, mo man diri, mga kaparientihan mo diri sa Bacolod, kag sa Negros Occidental, Ma'am Nilda? I think, stay calm. Tapos, i-follow natin kung anong order ng local authorities natin. Kasi makabulig na sa atong tanan. Kag hindi ka hagad lagaw or ladaw. Amo ginang pinaka-importante. Tapos i-maintain nato ng hygiene. And then magbalon ka mo pero may mask. Or mag-wear ka mo mask for safety. Or kasi dara may facial hindi bala. So amo ginang pinaka-importante. And then kailangan maging healthier ka mo, mag-work ka mo to be healthy. Para maproteksyonan ka mo sang virus or anything. By the way, ma'am, naka-booster. Mo lang ginang mahimo naton. Yes. Ma'am, by the way, naka-booster shots na ka mo dira. I mean, naka-third dose. Not yet. Pero ginaduso na sang gobyerno, ma'am? We are encouraged to have a booster shot. Okay. Sige. Alright, sige. Ma'am Nilda, thank you so much for your time sa amon diri sa Bombo Radyo Bacolod. Salamat gid, ma'am, ha? You're welcome. Thank you for your time as well. Yes, okay. Sige. No. By the way, ma'am, ang oras dira pareho lang kita, no? Pareho ta time zone. Yeah. Alright, sige. Ma'am Nilda Merasol Rivera, ma'am, thank you so much for your time. Salamat. God bless and keep safe. God bless. Thank you very much. Okay. Bye.
Sige, no? So, isa na, no, ang Australia sa nasudlan sang kaso sang Omicron. Amo lang na sa ilaya, hindi man gid halog ang ila restrictions. I mean, Bombo Harold, kung magsulod ka dito sa Australia, kinanglan mo gid nga mag-quarantine. Whether residente ka, basta halin ka sa gwa, no? Or, ano ni gani, foreigner ka, no? Nga masulod ka sa Australia. So, amo na-detect man da yun, and then tinaka-isolate man. Ining duha ka mga kaso so far nga na detected nga may Omicron. Ano na sila just like sa iban man nga mga kapungsuran, very ang case bala, why gina-divulge, no? Ginatago kung ano na sila, kung anong mga nationality, no? So basta mo na report nga may detected nga Omicron nga nakasulod man dito iya sa may Australia. So amo na ha sa mga kauturan naton, hopefully ginapangamuyuan taman, no? Ang mga hindi na makasulod sa aton diri sa Pilipinas, although sa aton iya nga mga kauturan kaga, sa aton iya nga mga kabombo, no? Ang isa sa mga lugar nga nasudlan sining Omicron variant ay isa Hong Kong. Dilapit-lapit sa aton, and at the same time damudamo kita yung mga kauturan dito nga mga OFWs man, no? So amo na ang gobyerno naton sang tinalikdan nagambal nga ginatun-an kung ang travel ban halin sa mga utod from Hong Kong because Bombo Harold Christmas na, dugay mag-Christmas na. Balikan tang patrol si Bombo Zil, Bombo Harold. So mag-Christmas na. So meaning, it could be mga OFWs kaya medyo naghalog ng mga restrictions, makapauli dere. So ano matabo? Although affected din sila, pero kung amo nang makapayo sa aton, himuon naton, no? Si President Duterte, gani nagambal niya pang terohon kung karon ng mga ang Omicron ini ay. Australia, Belgium, Botswana, Britain, Denmark, Germany, Hong Kong, Israel, Italy, the Netherlands, France, Canada, South Africa. Kamusta ka mo dira sa mga utod naton nga mga OFWs, no? Abe, comment, no? Sa aton nga Facebook Live or sa aton nga YouTube, no? YouTube account naton sa Bombo Radio Bacolod. So, ma-monitor nyo man kami, no? So, sa din man kamo yung bahin sang kalibutan, syempre, ang safety gid naton, no? Dapat mangina safe kita, amo na ang pinaka-importante sa tanan. Hambal gani yan ni President Duterte, tiroon ko na lang ning Omicron variant nga ini. Do ka killjoy na gid sang Omicron, no? Supposedly nagayom-yuhom na kita kay titani. Sa aton balang Christmas, no? At least naghalog-halog ng restrictions, so amo na ginapangamuyuan naton. Ini naman niya si Pastor, kung si President Duterte, tiroho niyang Omicron, ini naman niya si Pastor Kibuloy, ginwarningan nga much worse than Omicron virus if ang iya persecution hindi untat, kung ang pag-persecute sa iya, hindi mauntat, ikita mo lang. Do kadamo man ang nagyuhom sini. Ining spiritual advisor bala ni President Rodrigo Duterte nga si Pastor Kibuloy sang Kingdom of Jesus Christ Church. Ngati di blagin tawag niya ning kaugalingon niya nga daan nga the appointed son of God. So gina-warningan niya, nag-warning siya, no, nga ang kalibutan maga-suffer, no, kung siya padayon nga i-persecute kag kung anong mga ihaboy da sa iya. Kiti nagapakatubang ni siya sang sex crimes kag iban pang mga charges sa United States in connection with his position in his church. Sa iya nga Sunday worship service sa Davao City, amo nang iya sining hambal. Bawat yamakon mo na. Berte, no? Kung isa makahambal ka na lang gid nga, ko gahambal ka sa imo kaugalingon nga the appointed son of God ka, doy na lang ginaabuso mo nga, warningan mo pa imo yung bilog nga kalibutan. Ay, perte, nandito na maintindihan. Anyway, kita na mga tao makabinag-binag sina, kung tuod man ginang inay ginahambal or just for the sake nga untatan na ni ang mga charges ni sa iya, kahit kakahuyan siya, makumo spiritual leader ka mo ng mga charges against sa imo. Ay, perte, damo pa siya mga sumulunod. Yari na sa piyak nga linya, balikan natin si Bombo Lian ni Zil Minardo sa dugang pang mga balita. Bombo Zil, please go ahead.
Yes, sa Bamboan, 4 ka persona dakop sa ginpatigayon nga bypass operation sang police station na 6 sa Bamboan kung sa diin sa Purok Mabinuligon, Barangay 30, Bacolod City. Kag ang mga suspitsado ginkilala sanday Mike Quinto alias Michael Quinto, 38 anyos ini siya, kag residente sang Purok Bagong Buhay, Barangay 30, Bacolod City. Isa ini siya ka street level individual. Kag ang isa ka suspitsado pagid amo si Joseph Arquero, 26 anyos ini siya, kag residente sang Purok Mabinuligon, Barangay 30. Melnes Sugilon na ikatatlo nga suspitsado, 49 anyos, residente sang Villa Angela, Barangay Villamonte, Bacolod City. Kag ang ikaapat nga suspitsado amo si Jeffrey Arquero, residente man sang Purok Mabinuligon, Barangay 30 kung sa diin na Bamboan. Ini ang 4 ka suspect is nakuhaan ini sila sang 8 grams nga ginasuspetsohan shabu, kag may ara standard drug price nga 54,400. So may ari man ini Bamboan nga ipagapasaka sa ilang nga kaso sa paglapas o kon sa pagbayular sa Republic Act 9165 Section 511, 12 and 15 na Bamboan. So nagagamit kag nagabaligya ini sila sa illegal nga droga sa subong nga Bamboan. Ini ang 4 ka suspetsado yara na nakahunong sa Police Station 6 for proper disposition. Sa Bamboan, pamatian naton ang dugang pagid nga mga detalye kay Police Major Leo Estopa. Okay, sige. Bypass operation sa Purok Mabinuligon, Barangay 30, Bacolod City. Kag natigayon naton kuha kita ni sang 4 ni ka mga drug personalities. Kag natigayon ni makuha ni sila sa mga illegal nga droga. Sir, sino ginagrian subject sa bypass operation? Ang aton na subject sa gipatigayon naton nga bypass operation amo si Mike Quinto E. Villacorta alias Michael Quinto, 38 years old, sang Purok Bagong Buhay, Barangay 30, Bacolod City. Isa ni sa ka street level individual or haring sa aton nga watch list man diri sa Police Station 6. Ang mga kaupo din tatlo amo si Joseph Alquero, si Melnes Sugilon sang Barangay Villamonte, kag si Jeffrey Arquero amo man sang Barangay 30 man. Nakuha ni naton ni ang more or less 8 grams ni kabugaton with a standard drug price of 54,000 pesos nga ginwitness man sa aton nga barangay official sa Barangay 30 kagay may mga media representative. Based man ni sa aton nga pag monitor man ni dira sila nga barangay, may mga nabaton kita ng mga complaints man ni siya or information nga engaged sa illegal drugs. As considered nga SLI ni siya or watchlisted, gin-check nato niya wala ni siya ka-surrender sa Oplan Tokhang. Pero ara sa list, sir? Yes, ari ni sa list nato sa watchlist nato sa Barangay 30. Amo ni pagiangot man kami sa mga specialist man sa Barangay 30, amo ni nangima din nalagpuan man ang amon nga operation. So far wala siya iba ng cases? Ay i-check pa namon subong i-validate ko pa kung may mga previous records pagid siya na iban luwas lang sa mga drugs. Sir, ang tatlo ka mga naupon na nabigay na takman sa bypass. Yeah, so upod ni sila kag ipa-undergo ni sila sa drug test man kay sa sulod balay ni makakuha man sa aton nga operatiba. So sir, aki sino balay sir? Drug test na ina? Yes, ang ari nga balay isa ni sa kay ni sa mga arkero, iya sa magamay ni naupod man din. Bali si Mike Quinto ni amo ni siya ga kadto da kag dira man siya ga pagguwa or gabaligya sang iya na mga illegal drugs da. Kag the same time may mga reports man nga dira man mismo ga engage sa gambling activities, example mga tungbo para kaya gamay lang siya na area ni amo ni kinimo nila nga plastaran mga pangatubang ni sila sang section 5, 11, 12 and 15 sa pagwailar sang RA 9165. Sir, wala na sila iba ni cases yan sa police station or drug watch list man i-verify pa namon ang ilang background pagit may mga previous records sila or may warrant.
Yes, sa Bambuan, sa matang pahayag ni Police Major Leo Estupa ang hepe sang Police Station 6. Okay. So, amo ni Bambuan, pag-inquest na ako ni pagkapasakaan na inikaso ang apat ka suspitsato Bambuan. Bombozil, wala ka ulan, no? Sa Bambuan, so medyo masanaaw na ini ang aton diri palibot sa syudad sang Bacolod. Bambuan kaluyan wala man nagaulan So sa subong ng Bambuan ma-experience agad siguro ni ang kainiton o kon ang Bambuan hindi maulan ng adlaw. Okay, sige. Salamat gid Bombozil. Isa Bambuan para sa pagpangalagad sa Bombo Reports First Edition, ini si Bombo ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat sa kay Bombo ni Zil Minardo sa dugang iyang mga balita gidulong sa aton subong yang agad diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Reports sa First Edition. Dugay-dugay, yari naman ang aton yang mga sister stations sa Bombo Radio Western Visayas na para sa region-wide tie-up naton subong yang aga. Ang aton nga flagship station ang Bombo Radio Iloilo subong man, ang aton mga sister stations sa Bombo Radio Borojas kag Bombo Radio Kalibo. Damo man ang mga nag-react na ito yung mga kauturan, no? Sa sining statement ni Pastor Kibuloy na kung hindi ka mo arin na ito mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas, welcome and good morning! Okay. Yes, Bomboan, welcome and good morning. Nagsugatan na kita Bombo Lindsay. Welcome and mayong aga, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon direya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Ti una sa gihapon ang Bacolod City kag ang province of Negros Occidental yara sa alert level 2 sa pinaka-latest ni nga sa pinaka-latest nga record or ginahambal advisory sang National Interagency Task Force. So, amo na siya nga third daily winner. Naka-standby sa nini. From December 1 until December 15, 2021. Ayong aga. Yara kami sa idalom sang alert na siya nga third level daily winner. 2. Okay, sige. No? So, alert level 2 ang Bacolod City kag ang province of Negros Occidental. Kahapon, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, amo ini ang first day no sa nationwide nga mass vaccination. So diri sa amon sa may syudad sa Bacolod kag sa probinsya man sa Negros Occidental, may 29,000 ka mga nabakunahan sa una nga adlaw sang mass vaccination. 29,047. Ti ang target ni sang ang ginhatag nga target sang national government dapat maka 22,000, no? Ti kami 29,047. Lapaw kami sa 5,000. So subong nga adlaw 41 ka vaccination centers, subong nga adlaw kag buwas naman nga adlaw, so another 41 ka mga vaccination centers like everyday ni siya, no? Kag subong man amo na gani speaking to sang alert level 2 hambal sang gobernador namo diri sa probinsya sa Negros Occidental, ti mas kampante man gid siya. Kung alert level 2 ang Negros sang sa alert level 1, kaya at least kung alert level 2 hindi bla siya dogid ka halog iya ang restrictions. Kag subong man Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas kay nakapagigangot man kami sa amon diri nga Bombo correspondent direkta dito iya sa may Australia si Ma'am Nilda Mirasol Rivera kung sa din duha ka mga travelers detected sa Omicron variant nga ini, no? So naka-isolate sila ya sa Australia ya kung magsulod man gid hindi man gid halog kay magsulod ka didto ya residente ka man or non-resident ka man, foreigner ka, pagsulod mo, i-quarantine ka man gid. So, plus subong, mas nagstrikto na gid, another 14 days nga quarantine kung ikaw kung ikaw residente, pero kung non-resident ka, hindi ka gid makasulod dito iya anay subong sa Australia. Because ning Omicron variant nga ini. So, muni so far, mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod kag ato naman sa Quezon ang linya sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas.
Sige, dali lang gid i-check karon ta sa hindi lamang madugay. Ang probinsya sang Capiz, nakapakigangot kami sa isa namon diri ka Bombo International Correspondent may kang tanan sa kun ano dito ang sitwasyon ni kadungan man sang pag-positibo or pag-positive sang pila dito ka mga individual sa COVID-19 Omicron variant no dito sa may part sang UK. So kay diri kay Mr. Roland Crispo nga ti taga Banwa sang Ibisan pero ti dito nakabase na subong sa nasambitan nga pungsod nga ti mas nagdugang pa bombolins ang mga lugar o kun yes no mga lugar dito nga gain paidalom lockdowns no kasunod man sang pag positive gani sang madamo nga mga individual kag ti amo na Sige. Dali lang gid i-check karon ta lang sa hindi madugay ang linya sa Bombo Radyo Rojas. Ato na check karon ang linya man sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome. Gamo lang na yung sunod diri sa iya Radyo Western Visayas, Bombo Lindsay. Ang mga nagapauna naman namon diri nga mga balita sa Banwa sang Kalibo ag kabugusan nga probinsya sang Aklan. Ang update namo no natukoy sa natabo blang krimen sa nangligad nga adlaw sang Sabado dito sa may Barangay Kamansi Norte, Banwa sang Numancia. Kung sa diin nasapuan na ng ganito no ang biktima nga si Wilfredo Tamayo Jr. nga wala na sang kabuhi matapos nga ginhatok-hatok sang pagbuno sang ginasugid tatlo ka mga suspect. So karon ang latest investigation sang Numancia PNP kay man kagapon sa ngaga dito sa may Sitio Pigado Barangay Bakaw Sur Kalibo nakit-an ang tricycle sang ina nga biktima. Kay nagligad tong adlaw sang Sabado, siyempre dito ang patay nga lawas ang biktima, ang statement sang iyang living partner naghalin na sa amon mga past 6 sang hapon sakay sa iyang tricycle. So sa diin ang iyang tricycle. So ginpag pangita sa aton otoridad kagapon sang aga may naka timbre or naka-tip sa aton nga taga Kalibo PNP nga may yara nga ginabandona nga tricycle kag gina-identify nga ang tricycle nga to ginapanag-iyahan ang aton nga mismo nga biktima nga si Wilfredo Tamayo Jr. Sa karon review ang aton mga CCTV footages kapag sang highway sa sakop sa Barangay Numancia kag Banwa sang Kalibo kag nagaki no may mga yara nga pagkakilanlan identity ang aton Numancia PNP kung sino man ang may timuan sila nga krimen. Dito karon may yara na sila nga aresto kag subong may mga patigayon laban-laban na ina sila sa ginatawag press conference para sa ina nga accomplishment sa aton Numancia PNP. Subong ginatry para itong kuhaan sang reaksyon ang miyembro sang pamilya sang ini nga biktima. Kay man sa background check naton to way gid sang kun ano nga mga record no way man sang mga nangin kaaway ng biktima. So subong palisipan kung ano gid man ang madalong nga motibo kung nga manginhimo ini sang mga suspetsado. Sa dugang pagid namon diri man nga mga balita speaking sang ining new variant sang COVID-19 ining Omicron variant. Kaka-interview naman naton subong aga sa aton nga Bombo International Correspondent live to sa may UK London kay Sir Jeffrey Hutchinson nga based to sa iyang information ang mga inbound kag outbound travel sa may part sang London no kuan gidanay ginpa stop gidanay kay man may mga kaso na dito sang ining new variant sa ining COVID-19 pero so far ang mga pipila ka mga nagka COVID nagkaangkon sang inang new variant so far ang initial nila to nga pagpangusisa way man sang mga nambutang gidabi sa critical nga condition kay man mga fully vaccinated man to kag ginasiling nila no nga didto sa part sang London
sa una to way na sila ka face mask, no? Subong ginbalik naman ang pagpasok sa ila sa face mask kag ugot nga ginapatuman ang mga health kag safety protocols. Kag siling pagin nila to ibagin man niya kuno ang fully vaccinated makalikaw-likaw sa mangin kuan malaing epekto sang kun anuman nga variant dala sang COVID-19. Kag samon diri nga ginpatigay kapon siyempre kapag partisipar sa ginatawag nga vaccination day ang amon nga provincial health office, no, kagapon interview naton to ang nagausisa kag nagamanihar sa sang dalagan sang vaccination kay Sir J. Lawrence Dionisio. So may mga kwan sila, no? May mga yara nga pagdugang sang vaccination area, particular sa isa ka private hospital sa ilang natawag covered court. So gin-open nila to para at least mas pagidyamadamo ang mabakunahan nga mga walk-in diri sa amon sa probinsya sang Aklan. Nagapasalamat sila sa halos more or less 100 ka mga nursing students kag volunteers ang upod ang ila syempre mga instructors kag mga staff sang DOH Aklan, no, nag-participate sa muna nga National Vaccination Days or kung tawgon nila dire Bayanihan Bakunahan Campaign. Kag may pan-deploy sa iban nga mga banwa kag ang nabilin dire sa amon sa province, no, which is ABL Sports Complex dira, no, ginpang-deploy iban nga mga nursing students. So far, mayuman ang ilangan ng performance. Amo lang ni, so far man, mga nagapauna namon diri nga mga balita sa banwa sang Kalibo, bilog nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Lindsay. Madamo gid na salamat, Bombo Radyo Kalibo, kag atong nabalikan ang linya sang Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning, Bombo Radyo Rojas. Sige. Balikan ta lang ang linya sa Bombo Radyo. Okay. Sige. Ara na. Okay. Good morning, Bombo Radio Western Visayas. Ang mga balita diri sa amon, so far mo na to kaina, no, nakapakigangot kami diri sa amon nga Bombo Radio correspondent kon Bombo International correspondent direkta sa parte sang United Kingdom. Kag so far nagadugang pagi dito ang mga lugar Bombolins nga mga ginapang lockdowns kasunod man sang pagpositive sang mga pila ka mga individual bangod sa Omicron variant, no, kon COVID-19 Omicron variant. Kag so far sandig dito sa mga eksperto wala pa dito sa mga pagtuon nga tikon ano ni ka deadly bala Bombolins, Bombo Radio Western Visayas sa mga variant, pero ang nakita lang nila dito kung na-observe sa muning madasig ang mutation o kung madasig ang paglaton sang isa ka tawo. Kag ang taga Department of Social Welfare and Development kon DSW Regional 6 ginklaro nga tiway sila nakakuan direya. Wala sila naghatag sang listahan sa mga LGU nga timakabaton sang 3,000 pesos nga ayuda kon financial assistance kasunod ini sang reklamo sang 30 gid ka mga individual dito sa may barangay Kudyan Banawas sang Ibisa niya ti siling ginahawhaw or tiara sa listahan ang ila nga pangalan pero wala makabaton gani isang 3,000 pesos nga ayuda halin ini sa office ni Senator Bongo apang ginapaagi sa taga DSWD. Kagadugang na lang diri namon nga mga balita, may duha diri ka mga kapulisan sa may Banawas sang Sapian nagbulig pabata o kun paanak Mombolin sa isa ka nalang alangan nga kuan nga ginang kagabi ni sa may area sang Sapian Capiz. So duha ni ka mga kapulisan nga babayi nga nagpaanak kag so far healthy man ang amugani nga lapsag nga babayi. So far diri sa amon sa may parte sang siyudad sang Rojas kag bilog nga probinsya sang Capiz may lulanon nga aga diri Bombolinsi pero so far naguntat naman diri gani ang pag-ulan subong nga mga tinion. Balik dira sa imo Bombo Radio Iloilo. Madamo gid ka salamat Bombo Kiza Lulanon Bombo nga aga Radyo diri Rojas. Bombolinsi pero so far naguntat naman diri gani ang Madamo gid ka salamat Bombo Kiza kag sa Bombo Radyo Rojas ang natipon man diri namon niya ang mga balita. Ginpakigangutan man naton ang Bombo International correspondent naton direkta man niya sa Sydney, Australia kay ti mayara dito nga naka-isolate subong ang kapin 300 ka mga pasahero sa eroplano nga ginsakyan sa duha ka mga individual nga nagpositibo sa Omicron COVID-19 variant sa may Australia.
Sa pagpakigangot naton kay Bombo International Correspondent Denmark Swede, direkta sa Sydney, Australia, iyayang ang pahayag nga naghalin sa Southern Africa kag nag-abot sa Australia sakay sa Qatar Airways flight via Doha ang 260 ka mga pasahero. Sanggin pa idalom ang mga ini sa COVID-19 test, 14 ang nagpositibo kag duha diri ang may na-detect nga Omicron coronavirus strain. Ang duha ka mga positive cases ang lunsay mga asymptomatic kag fully vaccinated man. Ang eroplano nga sakay sang infected passengers ang nag-abot sang November 27, ang ining mismo adlaw nga ginanunsyo man sang Australia ang pagban sa mga flights nagikan sa siyam ka mga Southern African countries nga ginalakipan sang South Africa, Zimbabwe, Lesotho, Botswana, Mozambique, Namibia, Eswatini kag Malawi. Tanan nga mga biyahero gikan sa amo nga mga lugar ang kinahanglan gid nga magpaidalom sa 14 days quarantine. Kag tinaibaluan nga ang pag-abot sang bag-o nga variant ang natabo isa ka bulan matapos nga ginlift sang Australia ang pagban sa mga citizens nga nagabiyahe sa overseas nga wala sang permission kag kasunod man sang plano nga buksan ang borders sang pungsod para sa mga skilled workers kag international students sa katapusan sang tuig 2021. Kag tito nga man ang reaksyon sa mga pumuluyo sang syudad nga pabor kag man hindi pabor sa pagbalik o kung ginaduso nga pagbalik sang mandatory nga pagsuksok sang face shields. Kung si Iloilo City Mayor Jerry Treñas paya ang pamangkuton, ti daw lablab gid kuno sa national government ang ining face shields kay ti sa nagligad gani ginpahayag na lang voluntary na lang ang paggamit sang face shield subong ya himuon na nga mandatory. Ti hambal sang alkalde diri namon sa syudad sang Iloilo daw manol ang national government. Kaya mo sinasubong ang amon mading diri nga hulat-hulaton kay base pala sa pagbalik o kun anunsar man nga gamiton ang face shield, mandatory nga paggamit sang face shield, base pa lang magtaas ang presyo sang face shields. Kagti ini bala ang pagbalik sang face shield naton dira sa Bacolod, Bomboan. Padayon bala sa gihapon ang implementasyon sa inyo sa pagsuksok sang face shield, especially abi kung magsulod sa mga malls. Bombo Lindsay, subong siya, wala na, no? Halin sang ginhambal sang national government nga ti pwede na, no? Hindi na magsuksok sang face shield. So automatic mga malls ti why naman face shield di mo na voluntary kung mga kauturan kita nga gusto ya magsuksok sang face shield, di masuksok sang face shield, pero generally why di ka suksok sang face shield kiti bla gambal kalabanan na sa bara nam lang face shield kiti face mask would suffice, especially nga vaccinated naman, no? Kung vaccinated ka, no? So amo nga sitwasyon diri sa may Bacolod kag sa Negros Occidental na hanungod sa face shield. Bombo Lindsay. Amugil kikabudlay katama kung may suksok ikaw, especially bala Bomboan, kung may suksok ikaw nga antipara, so masuksok kapag isang face shield, ti daw kaangay nga naga-moist na daan ang face shield, ang plastics na ti mabudlayan gidya sa paggamit ang mga tawo nga naga-antipara, especially ang mga drivers sa mga public transportation, Bomboan. Kag ti sa Rojas Bombo Kizel, may mga tawo bala sa gihapon dira nga nagabakal sang face shield o kung mga nagabaligya abi sang face shield dira sa inyo. Madamo sa gihapon ang nagabaligya, Bombolins, kag still may mga nagahatag sa gihapon, pero daw ay na naginasapak subong, no, sang pila diri ka makapisnon sa may amo sila nga probinsya. Kay bangod gati syempre kasunod man sang mandong at mangin voluntaryo na gid lamang magluwas na gid lamang sa mga sa mga ospital, health clinics, isolation areas kag iban pa nga ti dira mandatory pagsuksok or ti kinanglan gaya magsuksok sang face shield, Bombolins. Pero kung sa mga pampubliko nga mga area halos so away naman gina sa paka kag hambagay sang iban nahaboy na to nila kag hindi na pwede mabalik amo na nga gina-question nila ining ginapayag nga ti pagbalik na naman ano gid ya balang desisyon sang aton sa gobyerno, Bombolins. Pero kung pamangkuton ang pila diri ka man nagabaligya ti paborya sa ila, Bombolins, nang mga nagabaligya sa mga merkado kasi syempre do dira nagadugang paila sining income kung makabaligya sila sang face shield, Bombolins. Amugid kag ti ang lain lang diri bala amo nga sa pagbalik sang mandatory nga pagsuksok sang face shield,
magpinalumbaanay man ang mga manugbaligya balas ng pagpataas ang presyo sa nga face shield, Bombo Kalibo? Man samon ang pag-abot sa face shield. Ang una to, may mga dapat pag-required ko nga sulod kagidya sa business establishment. No? Gindula, nalipay ang iban, pero so far, negative comments na gid sila pag-abot nga ibalik na naman. Ang siling sang iba niyan ano nang kanabo sa national government man, way isang konkreto nga kag diretsahan bala nga plano. Daw kan bala atras abante Bombolense. Okay, to mga wala panindugan. Tido alang-alang nagid ang aton nga tempo. Hindi ko na pagbalik sa inyo, madam. Gid nga Sige, salamat gid Bombo Radyo Western Visayas. So naman kita yung mga kabira manabilin nga tempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Quelio kag Bombo France Andrew Burgos. Sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang